Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kaso administratibo sarang ipasaka batok sa mga BJMP personnel nga napalagyuhan sa 5 ka mga inmates sa Negros Occidental District Jail. Samtang pagpasulod sa mga pagkaon kag iban pa nga mga pagkabutang, temporaryo anay nga pagadumilian. May report si Nico Delfin. Mga bayo kag habol nga ginsugpon-sugpon ang gingamit sang 5 ka mga person deprived of liberty o kon PDL sa pagtaklas kag pagpalagyo sa sulod sang Negros Occidental District Jail sa syudad sang Bago sang Lunes sang kaagahon. Suno kay Attorney Jairus Duhilio, spokesperson sang BGMP6, ang mga on-duty nga mga jail guards sang nakapalagyong 5 ang sarang mapasakan sang kaso administratibo pati ng jail warden nga si Jail Superintendent Presil Arevalo. So, definitely may aral kitang pasako sa ilang peso. Anong possible, attorney? So, ang sa amon na specifically ang administrative case nga neglect of duty. But with respect sa aton nga personnel, the 5 personnel on duty at that time, hindi naton actually ma-relieve kag ma-pull out immediately kaya ang aton nga health protocol sa changing of guards actually subong mag-relieve o subong dapat ang aton nga manupulos take over dapat naka-undergo sang quarantine period of 21 days. Bungod sang ini nga insidente, nagpagwa sang mando ang pamunuan sang Bureau of Jail Management and Penology 6 nga temporaryo isuspend bisan ang pagduol sang pagkaon kagiban pa ang mga pagkabutang para sa mga PDL nga yara sa mga BGMP facilities sa Western Visayas. Mga bulong kag other essentials lamang ang sarang mapasulod sa mga pasilidad agud man mapangapina ng mga PDL kag mga personnel sa posible paglaton sa COVID-19. Kahapon natiruhan kag napatay ang isa sa mga pugante nga si Marvin Celeste sang ginaligar magbato sa mga operatiba sa barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Nadakpa naman ang iya kaupod nga si Daniel Tamon nga may kaso nga murder kag tumandok sang Don Salvador Benedicto. Yara siya karon sa isolation facilities ng BGMP sa Barangay Handumanan. For sure may armas sila, no? And actually may na-recover kita dito sa area nga patiruhan ko bala. May na-recover dito nga firearms. Ano nga armas, attorney, nakuha? The 38. Nagapadayon na masupog nga manhunt operation ng BGMP upod sa kapulisan para madakpan ang 3 pa ka mga pugante. Nalakip diri si Francisco Ipogon nga ginaaligar katapos ang Ipogon Robbery Group. Samtang gindugang ni Duhilio nga wala pa man matapos ang ginahimo nga pagpangusisa sa mga BGMP personnel, may angot sa natabo nga jailbreak sa NODJ. Nico Delfin para sa DGCast Negros.